nga mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatihan sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang sang aton sini nga pagpangalagad kada hapon, ang aton sini nga Patrol 1 Bravado Patrol, liwat naman nga bagalambiyong sa pinakabahin sa probinsya, dakbanwa sang Bacolod. Bantayan naman naton kag himusuhan, amat-amat kapag tunod sang adlaw. Kag ang pagsulod sa kagabihon, ano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Cell Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto. Aksyon ninyo Bugina. Opdama kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Sirad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz sa inyo regular ang korma sa silinga palatuntunan, talos kita diri sa silinga programa. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labiring 48 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa aton sini nga maka-aksyon nga nagarantaw sa aton sini nga Facebook Live via streaming, ang inyo nga mga greetings tagaan na Chimpo kag Ligwa, hindi lagi tamaan kalawig. Ang importante sa mga nagarantaw sa aton sini nga pagpangalagad karon nga hapon, simple lang ang akong diri ayo kag hingyo sa inyo, palihog lang. Please naman like kag share para everybody happy. Thanks God nga nangin maayo ang lakas sang panahon. Karon nga hapon, since kahapon pa, nangin maayo ang lakas sang panahon, ginugyunan ang maayo nga tiyempo sa nabilin nga tatlo kadlaw sang Maskara Festival diri sa siyudad sang Bacolod. Apisar nga ang mga aktibidades lapta-lapta, hindi tingob. Pero karon nga adlaw naggasugod man ang pagsirana sang Dalan Lacson, sa diin anom ka mga stage, dalag ko mga sound system nga puwerte katunog ara na sa Dalan Lacson, ginsirana alas 4 siling hapon. May mga aktibidades dira nga napahamtang sa kada stage. May mga artista nga magalabot karon nga adlaw sa pag-entertainar sa padayon nga kahiwatan sang Maskara Festival sa siyudad sang Bacolod. 246 ka mga kapulisan ang ara subong sa Dalan Lacson, agod nga mag-secure sang area. Sa pagpanguna ni Police Captain Paul Benson Pindon, ang Task Force Unit Commander sang Task Force Lacson, siya dang in charge sang security sa bilog nga Lacson. Ang tanan nga intersection exit man, may mga police nga naka-standby, may mga ginput up nga police assistance desk, way labot sa mga force multiplier nga ara man sa area. May mga nakasibilyan nga pulis nga maglibot-libot dira sa vicinity sang Lacson para lamang mapasiguro nga mangin batawhay kag wala sa mga untoward incident related sa Maskara Festival sa siyudad sang Bacolod. Ang hingyo lang ni Captain Pindon sa publiko,
Sundon lang ang ginapatuman nga security sa aton kapolisan. Bawal ang pagdala sang backpack, bawal ang magdala sa mga mataliwes nga bagay, ilabi na gid ang armas luthang, bawal ang magpanigarilyo sa kadamuan sang tao ngara sa lakson. Amoy na ang mga pangabay sa aton kapolisan. Plus, ginapangabaya man sa mga bisita sa mga kadto sa dalan lakson, be vigilant. Guard your own self. Bot silingon, dapat mangin security conscious ka. Hindi ka daw pawala ka lang. Kagpalihog, hindi ka na magdala pa sa mga balahalon nga mga personal belongings, mga gadget, nga makapatulok sakit sa mga kawati, kaya basi ikaw mangin biktima. Pero tis para sa akong daw, hindi gida ka porma nga makawatan sa dalan lakson. By chance lang ng ilamong oportunidad bla, tama na siling ko, hindi tapagtagaan oportunidad ang mga kawatan nga makabiktima sa inyo. Dapat mangin security conscious kita. Ang mga bag tada, ang mga alahas tada, halungan tagid na, hindi magbilin sa mga valuable items sa sulod sa inyong mga salakyan nga basi mangin biktima kamo sa ulihi sang basag o kon bukas kotsigang. Magparking mo sa mga salakyan nyo, iparking sa lugar nga safety. Para nga mangin tayo yon ang inyo pagsaulog kapag bisita diri sa Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Hindi tala pagsalig taran-taran polista. Aton kagilingon, aton bantay sa pinakamalipot nga pulong. Ayos, mo na mga simple, even sa iban nga mga festival site, ang sa plaza tadi mga 180 mong ang dito sa NGC dala Upper East mga 182 man kakapulisan. Ang sa dance parita mga 180 man kapulis ay ga-deploy nan. Muna nga para sa ako niya safety ang Bacolod. Pero muna na siling ko bala, amo na siling sa pulis naton ng mga amigo, hindi lang tamag salig. Dapat be vigilant. Ayos, sa mga luyag maglagaw, sa mga festival site diri sa Bacolod, halong lang kita. Kung magkadto ko mo sa lakson, damo ka mo pilian, akalan-an. Kahilira naman da ang mga inasal nga manok sa lakson ho. Pero kung gusto nyo lugar nga matulotawhay man, kag manamit ang pagkaon, ano pa, kundi G&G na. Hindi bala Action James? Oh. Ito yung tawhay gito. Hindi gansal nga lugar. Makachika-chika ka pa. Oh. Eh. G&G, Resto Bar, dira sa dalan Lakson, 9th Street, sa may food zone area. Tubangan lang sang PNB Lakson. Ayos! Sige. Ano mga balita kabantayan dito report gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita gikan sa New Government Center dalo ni Action Art Hupon. Ginareklamo nga planta sa Barangay Felisa personal nga gininspeksyon ni Councilor Calao Puentevilla. Negros Occidental Provincial Police Office. Kon Biyernes ginadala ni aksyon na Ederaboso bantayan ang isa ni balita. 23 ka mga persona ginserbihan sang warrant of arrest sa siyudad sang Talisay sa paglapas sang Presidential Decree 1602 o kon illegal gambling. Ang mga balita sa nasyonalya ti Senator Pimentel siling niya Presidente Marcos dapat magapowen sang DOH Chief
nga nagatutok sa pagbuhi sang pungsod sa pihak sang presensya sang virus. Bucor Chief Bantag suspendido kasunod sa kamatayon sang middleman sa pagpatay kay Percy Lapid. Gamay nga rollback sa gatong ginalantaw sa masunod nga simana. Ay, oo. Mobile kag broadband internet speed sa Pilipinas mas nag-improve sining bulan sang Setyembre. Among ina mga darag ko kabalita sa National Action Radio Philippines Standard Time alas 5:21 na. This time i-check tangaton sa ring Patrol 1, Bravado Patrol. Ibaloon tang sitwasyon sa Bacolod, kanaya-naya kag nagayuhom-yuhom ang atong sini kalangitan. Daw kalolimpyo sa kalangitan no? Pero may mga paglapta-lapta sang galom. Si Bagyo Obet way na to Wa na to sa Philippine Area of Responsibility. Amo na nga ang yuhom sang kalangitan daw Mayo nga nagpayuhoman sa mga negosyante nga mga kiosko sa mga Mascara Festival site. Nabaloon ta sitwasyon sa Bacolod. Din ang ruta ni Action Zel Minardo. Action Zel, mayong hapon. Action Erin, good afternoon. Wow, kayo. Where you? Aray sa mga dalat Rizal, no? Kaya baka grabe yun. Siyang isang trapiko, sa tamadaan mo dyan, way naman. Oo, subong agaganta naman. Abi ko ara ka sa Lacson, napasonsyo, nagtambay, ara ka sa Rizal da. Okay, ano kami sa may GC, sa may turnover, sa police cars. Oo, ang city, sabi sa PO, bago na kami to kanina, na-effect kami sa traffic. Mga drake, ang sakyan subong, nagdadamo-damo, subong hapon, at pati damo, nag-close na mga dalan, direct, no? Ang dira sa may dalan nakson, no? So, wala pa din naman, ang siyar, sa Taguna, nag-sibot na kami din no? Sa may indusin na naging agaw. So, karon siyaran parang sinerik, bata si Dre sa may Rizal daan pa lang, ang bisan ni Ari dito isang traffic enforcer ang mahamatang na hindi na ang lakat ay sinisang traffic function subong mga kapon kasi ang luwas ang mga madamo ng traffic balan hindi kayo manikawan ang nag-parking mo lang mga nagatugas sa yapon ng sinasyon ero isang traffic man o kung sa mabigat nga traffic ko mga dalan lang hindi dapat parking kunyari yapon nag-parking sa bukagutok hindi kasama subong hapon. So, direct sa may circumferential, nga ang nakasang traffic ko, wala man sa bago, heavy man sa hapon, sa may Burgos na area, amo man, sa may downtown na plaza, action area, kagati, lapit natin sa may Luxon, no, ang nakasang isang traffic ko sa area, no, sa mabugat naman at subong nga hapon. So, direct sa may new government, o sa may Bacolod City Government Center of area, may mga obserbaranta, madamo ang mga kauturanta, subong nga hapon ang ginagaw kaya kaginan sabi ang ganoon mga alauna siguro alauna sa hapon yung nagatipon-tipon at sa may norday kung sa may norday nga bakit may sinidre na sa may nag-drop pero say kung makitaan sa subong kaya nagtamat-tamat na ako ang nga kanang na makulay kanina kaya itong ulan mo gulpi lang ito pero ito na hula-hulaw na sampal ka lang ng alas 2 ng hapon at meron nalato sa ito na nalilaw pero subong kaluan ang ating kalangitan sa gasunod na especially dahil sa ating mga syudad sa Bacolod pero ito yung north going to sa may south na makikita patas na medyo magalag-umon din man ang kalangitan pero dito sa ating sa Bacolod nagagastos sa mga yaman ng hapon kasi sa kadang kanto ng strategic areas mga pamusod sa isang mga syudad sa Bacolod nakitaan kita di ba yung system sa hapon, mga kapulisan, nag-deploy ang sinaric na kaya sa may paglaon, opisar nga to 23 pamambra ang ilang schedule o kung ang highlight ng pagaywato ng kanina dance competition sa Mascara Festival. Pero ang hugot naman nga ginapatuman, garakan yung seguridad na sa may paglaon sports complex. Pasubong man, sa may pinaab ng mga kapulisan na sa may mga event pa until sinibuas ng Adlaw 22. Kagak mga pila ka naman sa mga deployment na doon sa may dalan
kon kaya kung tanawin po mga kiosco na tukod na kaya tigagragid ang grabe nga nagayos sa mga kauturan siguro pa doon sa CGS ang din tao Nami tani kung nara ka sa Lacson tani kina kay para ma-picture out lang sitwasyon bala sang out and in sa tao kag ang mga pagplasta tani bala sang mga dalagko dira nga mga stage bala action cell. Ganit Eric. Kay kung gabi ka na magsulod ti porti na nakagahod nami tani subong timing kay hapon o temprano pa ho. Pati mga utot ko to karong para ko masumay ko hindi na ko kasulod sa hapon. Oo, ti pero kay kaso minsan maglakat ka lapit na malang daya kung dira ka naman lang CCS banaog na yon. Dito dito pa kami din sa main GC din nandun kami sa traffic. So, ako naman tapos kinasinin turnover action Eric. So, karon sa gabi, try ka lang gabi amo na to ang system ang nalagabong mas hindi na madilibat si anay. Amo gani, kay ka timing tan ining hapon kay ti way pagid man music to. Sining ko tani ma-picture out tablang ang first day sang Lacson bla. So, ano ba ako na rin, sabi ko sa may usari naman kami din sa may Lacson. Oo, naton, kanawa naton na sinari galing lakat yun bugat yun dito lakat yung preto po yung hapon kaya daro manuin na doon sa may dalan ng Luksin sa garingan ng dalan Tuslaw na ngayon Tuslaw so hindi na daro na susunod ang mga salakyan so ang rerouting subong sa ngita na ng gudang hapon sining mga kauturan sa ila pwede maligwang kagyan sining action Eric so mga hapon kagato ang mga salakyan ang mga kultura natin kita nga subong Bernes kung adlang wala na klase pagkabuwag so expect na madamo gid ang madamo mga kultura kasi ako na mga nagalagaw diri sa may syudad sa Bacolod liwat ang ginapamunduhan ang mga bagay mga butang mga valuable tungan gid mga gold gid mga cellphone ko pagbutan sa inyo dira nga mga likod sa bulsa ako ng bag na ipatubang ito iba kada basta ako na shoulder bags man hindi kay isa dito sa iba ng mga gamit kay galiwat mga ginasay sulit ini ang mga nag-inom hindi gid pwede siguro makadala sa batilya nila sa nagalibot action Eric kaga kusubong man ini ang mga nagapanigarilyo, so ginabawal man natin magbaligya kapag ng sigarilyo within the premises kang venue sang Mascara Festival o within public places action Eric. So, so diri sa may Luksin. Okay, diri lang kayo doon na utod ang linya ni Action Zel Minardo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 5:29 na. Nagpamati ka mo sa live report ni Action Zel Minardo ang sitwasyon sa trapiko diri sa may syudad sang Bacolod. Ang atong tani nga first mission kay Action Zel nga lantawon ang sitwasyon sang Lacson sa first day sang Mascara Festival because katido dragid ang bulo-bulyos ng tao kag iban pagid nga mga lugar. Action Zel, please come back. Yes, Action Eric. Diri sa pinaka-latest, diri nga isang trapiko kung makapanta. Sa may dalan din sa mga Burgos, wala diya traffic enforcer na. Wala diri yun. So, ang tao, rin na ipita ka natabo diri sa Eric. Wala siyang traffic enforcer. So, daw mga sinakyan, wala na give and take. Nagasige man nag-go sa tiyak, ang sa tiyak, go man. Ang nagawa sini, kung sanay na lang kung sino, maatras. Sa banggit dito ba sa barangay 9 kaya wala sa traffic enforcer kaya sa punta sa flight man po kung sino light galing sa Laguan Radio ang natabo is nang night sino sa nga makakabante kung ang mga atras nag-bumper to bumper na dre ang lakat sa traffic post na driyas na dalan sa Burgos action Eric ay sa Luksin man so intersection sa nga dalan Burgos sa Luksin o Action Eric ang iban sila daga ano ko sila gabiting ba red light pa ka nakastop na go ng gapon so sinabawal din ako yung mga camera sa dito ko lang aristan sa mga sa LTO ang mga kamera dito sa Maya Burgos. Kaning sila office sa taon kaya nakaroon na tayo
aksyonery. So, sa drink, ang lakat ng sa traffic ko, sa sambitan, bumper to bumper na kamo siniya aksyonery sa dalan, in lalakson, kagad sa mga Burgos nga area, ayun, na aksyonery. Sa drink, lupo ko rin, sa may lakson, suturan ng aksyonery, ang latest diri nga sitwasyon kung kamusta. So, for aksyonery, sa gina, sa Pilipinas pa, sa nakita mo naman na almost tapos lagi day ang ilang nga mga Costco kagatigin kasuntan sila daw 12 p.m. aksyonery na makasugod na gano'n kay grabe man ang sigila sa init nasa nga 12 p.m. so wala man na yung makabukas sa pagod so iba siguro hapon naman kasi yun na kasi yun wari na dirito lang kita sa layong hindi na sila sa 6th Street nakita ang silang mga lights nagalumbaya nga mga lights halin dira sa pinakauna gid stage diri sa mga 6th Street ayon aksyonery so diri na sa lakton tumalang na kay hindi nakana ang sasakyan so era na traktor kami ay hindi na po kasunod ang sasakyan kay grabe na maka-traffic. Okay, dali lang kay medyo gautod ang linya ni Action Sel Minardo. Ara sa sumong sa may dalan Lacson, no? Ang traffic porte dala yon sa may SSS. Liko ka na dire sa kwan sa tubangan sang LTO, no? Hindi ka na to kasulod sa Lacson gid nga highway, no? Dili ka na mga laktod sa LTO office, no? Si Action Sel ara na sa mong dira sa dalan Lacson. So ang trapiko porte, no? Gutok. Action Sel, please come back. Yes, aksyonery. So, manig, no? Saan kita sa may 6th Street diri sa may pinakaunagid nga stage. So, kung makita diri natin aksyonery, na sa may gate diri ng mga motorsiklo, diri naka-parking. Kagagin at sirad-ana diri may no entry, no one-way, no entry. So, hindi lang naman, makakita diri sa kapulisan kung gina-allow pa dala nila, no? Sabayin, sinimisang kung may carpass kayo sa pagkabalo ko kagapon na aksyonery, daw wala na nag-issue sa carpass ni ang bitaw, nakamubudlay na para sa ila. May mga rerouting na siguro ang ginalaw is ang media, pwede pa, pero kay kabudlay na diskan sa lakyan mo di magsulod, makaitula ka, mabre-abre pa sila, sa bitaw dara. So, kung pwede ka lang maparking ka na kaglakat makapon mo, lakit-lakat ka na lang kita mo na ginapilak na best choice na aksyonery. Nasa tiso ba, pagkalapos aksyonery, kagina sa may 6th Street na may aradas ng baral, dire sa may atuban sa ICBC, may ari pa rin aksyonery na baral. Na may na-pressing dire, may nagabantay dire, lain ang entrance sa lalaki, ang sa babae, lain na sa may pinakauna na Ang tulog lagi na press sa
Kasag. na may blue crab. Oh. Tapos, ari na rin ilang kilo sa blue crab niya sa? Paluto na sa 600. 600 ang kilo. Paluto na 600 ang kilo, ipaluto, Maxonerek. Ano na siya yung ano, doon kaya lain siya color? Are. Nang papaya, nang gina siya lokon. Shrimp lang ganito. Shrimp lang yan. Papaya, nang gina nga dagko. Sinihaw na din sa ibe, magalona, Maxonerek. No, kagati, ang sa punta dito, yan naman kapulupandan, kabankalan. So, aba na diri, no, yung sa may South Road Capital yan. Ang sa North Road Capital Production, o kasaya North Capital Road naman, Maxonerek. Dito nakaplastaran dako-dako sini nga naitawag nato nga stage, no, para sa mga artista kag sa may banda man mismo, sa may live band sini Maxonerek. So, ang iba na sini nag-test na sila mga sound system, iti by 7 or 6, no, iba yung kasugod na ni isang banda kay ginalauman man, ang mga dalagkuan, no, nga mga band sini, band group, halin na sa Luzon, no, ang magabisita man na diri, ako na mag-entertain diri sa may syudad sa Bacolod, Maxonerek. Sige. No, so, amoy na Maxonerek, no, butay na to sa may punta, sari-sari man, hindi man kita nang kiosko kalanan, so may araman nga gabaligya sa mga products nila, may araman nga mga kalanan, no, ilimnan. So, sa punta, ito karabanan, Maxonerek, dira sa may sugod na sa may punta, balasang Ramos. PNB, makabuto na sa punta mo nga itong kalanan, di ka mga ilimnan. Direyaw daw mga kalanan na nandigani ang nakitaan ko. Pag mababaligyan naman sila galing nga ilimnan sa Maxonerek, kung gusto mo nila, baka sa mga souvenirs, sa mga t-shirt available ng Maxonerek, ng mga merchants nila sa Balikyohon. No? So, amoy na ang makita na doon na dito sa may dalan na sa Lacson. No? So, sabi mga gabaligyaman, no, nga mga nagilikod-libo, doon sinibala, pariyoto sa may New Governmental Center Maxonerek. Dati sa mga kasura natin sa liwat, no, tanan nga mga do's and don'ts na dapat ibalon gaya sininila at may Maxonerek ang latest update natin nandiri sa may syudad sa Bacolod. Ni si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kita, Lakson, Sir Minardo. Nakalapot kimandira siya sa may dalan Lakson. Amo na tang sitwasyon subungo. Sa Lakson, nag-inaso lang ang magtimbang nga dalan tungod sa mga nagabaligya sang inasal. Nagabalik kayo sa Liga Partutunan. Pagbalik natin, report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation. Presentation, check na mga report na. Gikan sa to sa ring mga patrol unit reporters. Unang report ni Action Art, partitioning reklamo nga plantaw sa barangay Filisa, personal nga gin-inspeksyon ni Councilor Calao Puentevilla. Ari si Action Art sa line number 2 sa report. Action Art, may hapon. Personal action na Eric ang ginagatuan ni Councilor Calao Puentevilla for inspection upod diri City Legal Office, City Health, kag iban pagin nga mga departamento sang syudad. Araman ang taga-permits and licensing division. Agod inspeksyonan mismo personal ang planta balabla kay actually ang operation nila doga pang recap ni sang guma sa salakyan kag gina-recycle ang mga battery man sa salakyan nga porting bako dira sa palibot ginreklamo ingod man lang sang ila planta nga may planta man now kagiban pagid nga mga residente nga naga problema sa bako dira. Now, dito na diskubrihan aksyon na Eric nga may ara na gali no sang o kung wala sang gin-presentar nga sanitary permit ni ang Taiwanese actually tag-iya. So bali ang ila dito operation sa nasiling ko na gin-check nila ang tingalahan nila may business permit pero ang iba niyang permit sa limbawa sanitation kag environmental nga dapat may compliance
ay way tanda singgin pakita. Diyos. Di sila ni Councilor Calao, amo nang isa karon ka dogin na question nila, kay nga ang naisuhan sa business permit, nga huway man, huway sila iya sa sanitary kay environmental permit. Kay very hazardous mo, kag sila niya pagsulota mo to, ang mga nagatrabaho sa gumahan to, na porting usbong sang aso, ang ginagamit nila, surgical mask lang, nga hindi niya dapat kay malusot na naihan panimako action Eric. So may ara nga ginhatag na to may mga ginatulan na sa City Legal Office padalaan ini sila sa notice of violation. Naring palayag ni Councilor Calao Puentevilla. Nag-actual check-up kami sa isa ka planta sa Barangay Felisa. Ginactual lamon check-up. Actually, in question, very questionable sa mga status ang recycling to bala ng planta sa mga battery. Kina-recycle ang guma, recap bala ng mga guma. Ang yun actual lamon inspection. May ara sila business permit, pero wala sila sanitary permit. So siya do ginaya ka controversial kung paano nyo na po ang inyong business kung wala mo sanitary. Ako lang action Eric ako sa palayag ni Councilor Calao Puentevilla. So wala to nini kay kung hindi nila mag-comply, then mapilitan ang city pagi sa CLO nga ipantatanay yung ilang operation bagod magluwas nga health hazardous iway kay mo sang pagproseso sang pertinent documents nga requirements kung tani sa pagguha nila sa business permit. Siling yati questionable ina nga mayara ka business permit why kay kakuha sanitary kag environmental compliance. Amo nang balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon nagtay hukon una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. So punan na karon ni Action Art ang dugang nga detalye sa pagpangalaga sa action firing line ni Action Marlon Hinovea. Sa iloto sa report ni Action Eden Aboso, 23 ka persona giserbihan sa warrant of arresto sang Talisay PNP sa paglapas sang illegal nga panahor. Ari sa Action Eden Aboso, line number 3 sa report. Action Eden, may hapon, please come in. Action Eric, 23 ka mga persona ang ginaresto sang Talisay City Police Station bangod sa paglapas sa PD 1602. Una diri nalagpan sanday Johnny Himera 40, George Himera 59, kag Cherry Himera 34 tanan residente sang Dos Hermanas, syudad sang Talisay, matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Zone 12A sa among nga syudad las 12:02 sang udto Oktubre 20. Las 12:24 sa among man nga adlaw ginserbihan man sang warrant of arrest sa parehas nga kaso sanday Magdalena Simulava 63, Rosemary Jimena 38, Roberto Flores 45 kag Benedicto Sumugat 75. Las 12:41 ginserbihan man sang warrant of arrest sanday Rosalinda Natuel 59, Richard Natuel 58, Roda de los Santos 45, Javier Bomban 52, Albert Mendoza 48, Ruby Santiago 52, Danilo Suarez 60, Alan Bailocon 46, kag pagkalas 4 sang hapon, ginaresto man si Paul John Oquias 31 anyos. Sa amuman nga hapon, ginaresto man sanday Rodito Adyong, Flor Veloria, Menchu Mondihar, Jeneline Villa, Maria Linea Calata, Michelle Yotosil kag Maria Ana Bilios bangod tanan sa kaso nga paglapas sang PD 1602. Balita halin sa Nokpo ang ka-action niyo Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kid Action Eden Aboso. May hapon dira kay Toto Delphine Benedicto. Para siya sa Purok Seaside Barangay Tangob, gamonitor sa ato sila nga pagpangalagad. Amo man si Maribik Higan Talavera. Yvonne Butcher sang Germany. Ginatamya lang yes ni pamilya dira sa may Banwa sa Morsia. Ayes ni Bana kaya sila nga anak. Yvonne Butcher sang Germany. Arlene Anerdes. Ginatamya lang may hapon sa kay Day ni Chill. Gamonitor gid. Si Toto Joshua Villa and the family Araman. Fernando Bongbong Narciso may hapon. Ray Flores Barioga. Amo man kay Archie Baez, Evelyn Pomoseno may hapon, Mr. and Mrs. sa Sobi Dumdum. Dara sa iya sa pamilya, gamonitor gid sa aton Sobi Dumdum and family. Inday Jess sa Gualdrapa, mayong hapon,
check attendance man si Giovanni Mel, si Madam Oyen Colmenares may hapon gid sa may Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan, ara si Inday Jess Gualdrapa. Milili Oligos ang Vanis Cafe de las Tangob may hapon gid. Sa Antipolo City, Rizal, with my wife Mimi Tunato, ginatamiyaw gid ni Breath Heart Tunato. Migo ko sa ni Losada ang the guard ni Vice Governor Jeffrey Peralga monitor gid sa ato no toto sa ni Losada. Bangga tutong uno Filisar si Angela Gayondato Castillo, Lilian Tadina Claridad may hapon gid, Christian Ispilico may hapon, Melvin Piñapel sa UK ginatamiyaw lang ni Wing Torre ang mga Torre family sa Parañaque kag sa Valladolid. Halina kay Alexis Wing Torre sang UK. Dennis Nuestro may hapon sa Morsyar man si Helen Isco Sarita. Laparan Labanyego Torbila kag Esperanza family ginatamiyaw kamuniko ni Laparan sa Pandanon Don Salvador Benedicto. Efren Altamera, uy migo ko Dani Janjan Alcoriza may hapon gid kay Glenn Castellanes o Simon Caltorilla sa Binalbagan, Christine Minyes Villalobos kag sa Barangay Batuan, La Carlota, ara si Melinda Demerin. Bibing Francisco da may hapon, Inday Blasa. Tamiya ko lang to padbalay ko ga-monitor sa programa mo, St. Peter Village, Barangay Tangob, Bacolod City. Lena kay Joshua Villa. Kami naman kuno si Kumaria Banisa Mayo kag si Kumaria Jinky Jalagdon. Ay, perti. Balik kita pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na ng traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number. Pwede kita tiyempo sa ato sa Palakad Action Report after edition, Biyernes ka presentation, liwat ini bakatakop, balik ini buwas. Ato sa lima patrol, la unit report sa action na palagay karong hapon, action art tayo hupon, action idi na po social Minardo, back to back sa itong piloto, action Ninyo Bugina. Opo diri sa mga technical partner sa Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera, opo diri sa itong nga IT expert, action Christian James Binares. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñalan. More information, mga issue, updates sa national kag local. Kabatian sa pagpalakad sa Action Firing Line with Action Marlon Hinavaya. Magasunod man sa dili kinamang madugay, ang Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman sa Action Eric Magbarog, salamat gid sa iyo papamati. Kita na kita sa Action Night Patrol 9:30 to 11 karon nga gabi. Una sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.